Panibago nga bulan, panibago nga mga pagpanghanda sa lakat sang panahon. Suno sa pag-asa, isa o kung duwa ka bagyo ang posible nga magsulod o kung magtipon sa sulod sang Philippine Area of Responsibility sa bunga Disyembre. Kag sa ini nga bulan, kung hindi mag-recurve o kung magliso palayo sa pungsod, posible nga mag-landfall ang bagyo sa Central Luzon, Eastern Visayas o kung Caraga Region. Sa subong, wala pa man sang nasiplatan nga bago nga malain nga tiyempo, apang lauman gihapon ang ulan. Bangod gihapon ini sa amihan, easterlies kag localized thunderstorms. Diri sa aton sa Western Visayas, base sa datos sang Metro Weather, may tsansa sang ulan sa Aklan, Capiz kag pila pa kabahin sang Negros provinces. Magahinay naman ang ulan pag-abot sa gabi. Kag sa bunga Disyembre, manami gid nga maglagaw-lagaw para magtan-aw sa mga matahom nga Christmas decorations. Santo sa forecast sang pag-asa, maka-eksperyensya sang generally fair weather ang rehiyon sa weekend. Apang posible sa gihapon ang isolated rain shower sa hapon o kon gabi bangod sa localized thunderstorm. Gani hindi magkalipat nga magdala sang payong o kun anuman nga proteksyon sa init man o kun sa ulan.